it's me, Lovelyn, and welcome to my channel, Lovelyn TV. It's been a while mga palangga, and as you can see, tama ka sa nagsasagwa, but then kawete-weti sang alagyan, wete-weti sang panahon. So, isugpo na naton ang mga situations kag mga pa-advise ni ma'am today. Kay parang hindi bala magdamo. Nalipat na ko kung ano nakita nga part, pero sige lang, basiin nyo na ni, so tanawanin nyo later. Stay tuned mga palangga! Okay, ma'am, insa kinanglan gid masakitan kung nagapalangga kita. Insa no, kinanglan gid. Kay for me langga, it is not true love kung hindi kita kabatsyag sakit. Ano na lang to bay, okay na lang nga madula sila sa aton. Okay na lang nga tuntuhon nila kita. Basta nagapalangga kita mga langga, kinanglan gid naton maagyan ang hurting stage. Kay kung baga, the feelings and the emotion is not genuine unless nga nakabatyag ka sakit. It's because nag-react ikaw sa mga hindi nami nga binuhatan or nag-react ikaw sa hindi nami nga giho o kung pinapakita sa imo sang imo nga naluyagan, especially sang imo nubya kag nubyo. Te, okay lang bala sa imo nga ibay-goya ka sa iban, ikaw yang isingisi pa? Te, okay lang kanimo nga makita mo to siya, upod sang iban, tapos ikaw daw chill lang. Tungod nga, nasakitan ka, it's because naluyag ka sa iya. Ay, ano na lang to karong kung ingod balay ninyo nga nakita mo to sa iban nga laki, bida, total wala man siya, wala ka man to labot sa iya, o hindi mo man to siya ano. Pero, kung tuod-tuod, ang imo na batsyagan sa imo pinalangga, natural langga, masakitan kagid. Kay kung baga ang feeling bala naton nga gin-betray kita, gintunto kita, na amo na ang nagakosang hurt. Kaya kung wala ka man tuyaluyag, wala mo man ginahatag imo full attention dito sa pihak, so hindi ka nakabatyag sakit. Tigaling kay, perte ka kaluyag sa iya, tapos tinunto kaya, ti batyag kagid sakit. Paano ko mapabalo sa girl na gusto ko siya? By the way, ma'am, ara lang siya, or ara lang iya balay sa tupad namon ay kalintoks. Naluyag lang gila sa inyo tupad balay pa. Mayo na gani lang gali ka hakayawan hakot dalwasi kagaldiro kagaraha sa pinakaadlaw kung kabugid man magdayunay. Pero bakli ice permi Tapos subuon ka nanay mo, bakal to abi ka ano? Bakal to abi ka kapis, piyak tiyanggi. Tapos tabuan may tiyanggi man sila. Ay ba ka cute. Tapos ikaw permi ang bakal. Hindi gani biskan wala sa gabaligya ice, bakli ice, kuno abi may ice na. And mga ano lara lang ka suggestion ni ma'am, pero I don't know kung mag-effect na. And di gani bantayin na naya. Bantayin na naya. Ta kamusta gali to bata? Amo ta ari ang may dapli ko diyo. May dapli ko di para di sinyo ta. Base uyon sang bata mo. O di ba papansin may effort. Hindi ganita, wala ka mo to bugas? Ari tao may bugas ganiti. Kasi gusto mo maghulam, ba kaperte. Doon sa ano bala kahapos ng imo naluyagan, ara lang sa tupad bala nyo ba? Tanan na lang siguro i-offer mo no, alin sa bisa kakahoy, sa sagob, sa pahulam bugas, sa ano pa yun, pa-ice, pa bakal ice, ay lang taon ta, kundi ka pa yan na ang sinak manotis, ay sugid lang. Doon sa ano bala mabakal ka ice, tapos wala ang liisa lang baligya ice. Baka medyo malawig din, basahon ta danay. So, nahuya ako tani, ma'am, mag-share diri. Ako ko, medyo laway. Ako, ma'am, kag isama na basi karason, kun nga wala babayi nga naluyag sa akon. 43 na ko gali, ma'am. Okay. Basi destiny mo lang langga, maglaon. Ang mga babae subong kung tuod na sila nga naluyag si imo or naluyagan kanila, wala na sila galantaw sa physical nimo nga appearance. Kung baga mas deeper dira ang ginatanaw nila or ang ginapangita nila sa isa ka lalaki. Pero mangkutabi, advance mi kamangkot kay Lord, pwede pa lantaw sang next chapter sa akon kabuhi basi destiny ko manuglaon para di ako mag-asa kag masakitan. And besides lang galo sa subong nga tsimpo no, bisan ano pa kita kabuot kung laway gidya kita panulukan sa mga tawo. Amo na balang batuno na lang naton sa hugot sa aton paminsaron nga bisan ano pa kanami aton batasan kung laway kita physically sa panulukan sa iban, daw tanan balaway na lang, do laka na lang ya sang babae. Laka na lang ya babae ga pangita sang
Sang nami nga pamatasan with ikaw. Basi man nga torpe ka man. O man ko tabi mo self. Ay, araw pa. 43 nga edad. Wala ka gidyagi pangaluyag sa mga babayi. Wala ka gidyagi para pabatyag sa mga babayi. Kag sa ano man bi nga rason bi? Sa ano man bi nga rason nga hindi sila sa imo, ma-physical lang? Sa physical mo lang? Do hindi man guro Or base, hindi ka lang kabalo makisalamuha sa iban, hindi ka lang kabalo mag-start sang istorya sa babayi nga ginaay nimo, kag base lain ang impact sang imo nga giho ag sa atubang nila. That's why sila na mismo kaantad. Ay, ano na lang to karon? Base malaon kag man niya lang ga, Bao do medyo bata pa ni or minor ang next na situation. Sige. Ma'am, blank pa lang ako. Kag probe ko akon migo, kay kada mag-away kami, daw ginapaselos yako nga may upod siya iban. Nagaselos ka or ginapaselos ya ka kung makita mo siya may upod iban kung mag-away ka mo or basi uway ya lang na para man makita kung tuod ka gid ba naluyag sa iya. Paagi sa selos-selos ka na, bulangga, no? Pira ka pa lang, Pero nga daw ka big deal, nagidya si Diyos, subong niya nga chimpo ang mga problema sa mga love life. You know, abi pagtuon na lang gid mayo kay masubra pa dira ang makita nimo kung makatapos ka eskwela and makapangita ka obra sa pira ka adlaw sa mga edad mong amo na problemahan sa una ang mga sisahampang nga hindi kami maigo sang bula kung nagahampang sang lisik-lisik. Ang mga strategy kung paano namon malukso ang Chinese garter ang sa pagkataas nga sa abaga na ginatupong. Ano to amo mga problema ka una sa amo nga edad man? Ang magtayhop ka lastiko nga duro amon madagaan. Baw, inyo yang amo nga edad gugma-gugma na inyo problema. Wala man na malain lang ga, pero you should know ang imo mga priorities. Pagtuon kun ako na lang sa imo pagtuon maayo masubra pa da ang makita mo sa migo mo subong kung makaubra ka lang ga, promise. Kung makaubra ka pa lang ga, makatapos ang imo pagtuon malipay pa imo ginikanan masubra pa dira ang imo makita nga lalaki sa pila ka adlaw. Hindi manugon, hindi ka magsakit-sakit kada or maghibi-hibi tungod ka ginapaselos ya ka sa iban ay tinunto ito damo lalaki sa kalibutan mas manami magmigo kung may ubra ka na kag kung nakatapos ang eskwela. Kwarta man gid ma'am, makapalipay sa tao no? Ay, syempre lang ga Sino man biyang malipay wala kwarta? Ay, tinunto ito. Kay importante lang sa kwarta sa mga kabuhi na pamangkot pa na. Ay, may miga ka, wala ka mo kwarta te. Malipay ka mo sa tulukay lang. Ano ipakaon mo sa miga mo? Maglagaw-lagaw ka mo, inong palod mo kay nanay mo pahalin. Sa sitwasyon ta subong lang ga, yes, kwarta gid ang kinahanglan sang tao. Kag malipay gid kanami sa feelings sang tao kung may kwarta. Wala ga kaubsan kwarta, bisan sisilyo lang iya bulsa. Uy, ang ano bala mo? Kung wala ka sisilyo sa bulsa kadakpon, kadamo sang stress nga nagasulod sa aton pabinsaron. Hindi kita ka-concentrate ba o kadamo nabatyagan naton nga sakit sa kalawasan kung wala kita kwarta. Pero kung may kwarta naman kita gani, dula man kita nadumduman nga balaklon, gusto lang naton ara lang da. Or maybe sa iban, ina ba lang ang mga rasones no? Kung may kwarta gani, kung medyo may kwarta gani, nga pamangkot, mga linyahan bala. Ano nami kanon man? Or gusto ko magkaon, galing wala ako kabalo kung ano to na, may mga kwarta na sila. And ano pa gani? Gusto ko daan maglagaw, galing wala ako kabalo kung di na ako makadto. May mga kwarta na. Pag mga linyahan gani, pero kung wala ka kwarta gani, ibo ang mga kiray, nagasampok, do pero may lang nagapanghakroy. Ano pa gani na? Bisan may kwarta pa gani yung iban. Sabta lang may kwarta man ko di galing sensilyo lang para to avoid stress. Ay tao ba na subong langga? Kuno ay ti kwarta ay toks lang. Stress gid langga. Kuno ay ti kwarta. Pero may kwarta man na akon gamay, malipay gid ang tao. Do sa ano bla magbugtaw ka kun aga manaya-naya. May dakpon ka sa imo wallet, may dakpon ka sa imo bulsa, bisan inog bakal ana sang bugas o kon sardinas. Pero kung pagbugta mo sa aga, nga problema ka pa kung din ka makuha kwarta inog bakal sang bugas, ay bilog mo yang adlaw, ya stress ka na. Kag bilog mo yang lawas, ay ka panalakgan o palanakit, ay wala ka kwarta tuuton. Kwarta gid lang gaya, makapalipay sa tawo. So, there you have it mga palangga. So, next time liwat, i-end di ma'am diri, may situation kita, at least 5 situation na sabtan kita subong no. So, lantaw liwat, stay tuned sa channel ni ma'am, Lovelyn TV, para nga basi inyo na ni, kag mga pa-shoutout nato, gina-compile pa ni ma'am kung basi, may gusto ko mo ipa-shoutout,
O kung ipa-wash out, o i-chat lang si ma'am. So kay nagahulat si ma'am. Sa mga gusto pa mag-share sa ilang mga problema, kag mga questions or situations na gusto nyo pa-advise kay ma'am, i-comment lang o kung i-chat si ma'am Liwat. So, till next time. Bye-bye. Bye-bye mga langga. Have a nice day ahead.